seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby prevent Color Number 1 Paradyo Bombo.
Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa katon matahong na sugilanon sa katon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Si Roy, ato siya ho. Nagabasa sang libro niya. Kanakaibalo ako, ni hindi madula sa kaisipan niya ang ginpakita namon sa iya. Tagbisan siya. Nakibot sa makita sila ni Dina kagriana, nga ara sa sulod sang espeho. Kagsalamat ka nagpasugot siya nga buligan kami. Matapos nga masugiran namon siya sang tanan. Ginaako ko sa kaugalingon ko nga gusto ko si Rihanna. Katarantado lang o galing sa akong magpangaluyag. Kaya sigurado nga sunlugon kami sa classroom. Gani ulagid ako magtilaw nga magpahayag sang balatyagon ko sa iya. Nga bala nga feeling ko daw kagamay sang kalibutan para sa among tanan. Mabangon ako. Ang sulat nga halos magisi na sa kadaanon. Ginpagwa ko naman sa ginataguan ko. Ambot. Hindi ko mahangpan ang feeling ko. Nga daw mabatsikan kung ang kada litra nga nakasulat diri. Daw ako ang nagsulat sinisad to. Kag parehos ang nandan ko na ginabuhat. Tagsa nga wala ko sang buhaton. Ginabukad kong sulat ngini. Amoy ng katapusan nga nagsulat nga ginbuhat. Antes na patay nga akong lolo. Nga si Laura. Dalena? Nga anang? May natalupangdan ka bala sa ila ni Carla kag Agnes? Wala man. Nga Kahibalo ako nga kinahanglan naton sila. Apang kung sila man nga makaguba sang aton plano. Kinahanglan naton sila nga tapuson. Pero kinahanglan ko anay nga hibaloon. Kung kay sin-o sila kaliwat, naghalin. Sige nang. Ako nang bahala dira. Kagdalena, gusto ko man mahibalan. Kung kay sin-o kaliwat maghalin si Roy.
tungod siya ang gusto ko nga idason. Ay, Rihanna. Oh, ba, si Roy? Pwede ba akong makashare sa table ninyo nga apat? Sure. Ikaw pa. Salamat. Ayaw gani. I have something for you, Rihanna. Ariyo. Isa ka karton sang chocolates nga korte kasing-kasing. Hindi mahuyugon si Rihanna sa sweets. Sorry ha. Wala ko makaibalo eh. Rihanna, kung nakatapos ka na kaon, mabalik na kita sa classroom. Dali na. Sige. Madali lang. Kinuyatan niyang kamot ko. Kag hinali lang nga nagpitik sa madasig ang kasing-kasing ko. Pwede ko ba ikaw nga mahagad nga maglantaw sang sine sa weekend? Hindi mahuyugon maglantaw sang sine si Rihanna. Kakiljoy man sa imo di naman. Pasugdi na lang bala si Roy. Subong lang siya nakapanghagad sa isa ka babaye. Pero, Mag-group date na lang kita. Okay man siguro, ina? Please. Ay, ano bala ini? Feeling ko, hindi si Roy ang nagapakighambal sa akon subong. Dawlain nga tawo. Ay, di na. Sige na. Sige na, Rihanna. Isa pa, madugay na kita nga wala ng kabanding. madamo pa kami sang buluhato ni Rihanna subong. Rihanna, dali na. Sorry Next time na lang, guys. Ato na siya. Nagsunod man siya dayon kay Dina. Wala ko ginaluyagan ng mga hulag ni Carla kag Agnes. Labaw sa tanan kay Roy. Tandaan mo gid Dalena ha. Mas ka nga wala sang saligan subong. Labi na gid kay Roy si Donyo nga ina. Nabatsyagan ko. Nga tama ka bugnaw kay Celestina. Husto ka. Kag feeling ko, nakuha na naton sang amat-amat ang buot ni Dalena. Ugaling, artihan lang katama si Celestina eh. Okay si Dalena. Kung kasugilanon ko siya, daw si Rihanna ang kahambal ko. Pero, konpensaron ninyo guys. Daw kagamay lang sa kalibutan para sa ato, no? Nga nakasiling kasi na Agnes. Ari, base sa ginauyatan ko nga papel, nga nakasulat ang aton family tree. Ikaw, Carla, naghalin ka sa kaliwat ni Manang Rosario. Si Roy naman, naghalin sa kaliwat ni Lauro. Kag ako naman, naghalin sa ordinaryo nga mga pumuluyo lang. May punto ka, Agnes. Madali lang. Nabuhat mo na ba lang ginapabuhat ko sa imo, Roy? Yes. Nabuhat ko na, Carla.
Ba? Ano ining ari sa locker ko? Isa ka papel nga daan nakatama? Daw kasubong bala nga. Naghalin pa ini sa malawig nga tinuig nga nakaligad. Ba, Dalena? Okay ka lang? Aho ng Celestina. Okay lang ako. Dasiga ng pag-areglar sa mga gamit mo dira sa locker mo. Para nga makabalik kita dayon sa classroom. Mag-una ka na lang nang. Kay mas CR lang ako. O sige. Pero hindi ka magpadugay ha? Oo. Oh. Kuhaon kong papel nga ini. Iipit ko sa akong libro. Kag magpadulong sa CR. Ari na ako sa sulod sang cubicle dili sa CR. Karon, basahon kong sulat sa papel nga ini. Ano para ini? Nga dumay nabatyagan ako nga lain nga kakulpa. Ari na, basahon ko. Dear Dalena. Hindi ako makaibalo. Kung mabasa mo pang sulat nga ini. Kaya nakaibalo ako. Nga hindi naman maglawig ang kabuhi ko. Kag antes ako madula sa dalayon. Gusto ko magpasalamat sa imo. Salamat. Tungod sa piyak sang sala nga nabuhat ko sa imo. Ginpabayaan mo gyapon ako nga mabuhi sang malinong kag normal. Kag gusto ko man magpangayo sang patawad. Dali na. Nasakit ko man sang tuman ng balatyagon mo. Apang walay na nagakologan. Nga wala ka nang in-espesyal sa akon. Ang tanan nga ginhambal ko. Kagin pabutyag sa imo sadto. Matuod. Matuod ato kag tampad. Isa lang ang hindi matuod. Nga nakaangkon ako sa nobya. Pareho sa gidsugid sa imo ni Jomar. Nakaangkon man ako sa asawa kag pamilya. Apang wala gid madula bisan makadali lang ang balatyagon ko sa imo. Wala ako makaibalo kung mapatawad mo pa ako. Labi na, kay ginsakit ko ang buot mo. Sa mga tinion, nga kinahanglan mo ako. Nagkapabilin ako nga nagkalaom. Nga maangkon ko man ang kapatawaran mo. Tub-tub din na lang ang akong sulat. Nagkapangamoyo ako. Nakabay pa nga mabasa mo ini. Ginhigugma ko ikaw, Dalina. Tandaan mo. Ginhigugma ko ikaw. Laura. Diyos ko. Diyos ko. Wala na ako sang labot. Kung paano nakakadto sa locker ko ang sulat nga ini. Ang unod sang kaisipan ko subong. Amo nga nahibalaan kong kamatuoran. Nga wala pang hungda ni Lauro. Nga sakiton ang balatyagon ko. Kinhigugma niya ako. Ginpakamahal ako ni Lauro.
Wala na ako sa makita. Tungod sang tuman nga kadulom sa palibot. To ano na bala kami kadugay nga nabilanggo ni Dina diri sa espeho. Isa ka semana, isa ka bulan. Ay, hindi na ako makahibalo. Tungod pulos kadulom lang ang makita ko. Sugod sa makalambot ako diri. Makagwa pa ayhan kami diri. May kahigayunan pa ayhan na mahilway kami sa espeho nga ini. May ara pa ayhan. Rihanna, hindi ka maghibi. Si Dina, nabatian ko naman ang tingog niya. Sorry. Hindi. Ako ang dapat nga mag-sorry sa imo. Wala ka diri. Kung hindi tungod sa amon. Kag kung hindi tungod sa akon. Wala mo man ging gusto nga makatupa kita diri. Nga mabilanggo kita diri. Pabay ilang. Sa tion nga makagwa kita diri. Mabawi lang ako sa imo. Salamat, Dina. Rihanna, nadamguhan mo man bala sila? Sino nga sila? Sila ni Celestina kag Dalena. Oo. Kag nahadlok ako. Nahadlok ka sa ano? Nahadlok ako sa mas maitong pa nila nga plano sa kabuhi naton. Dina? Dina si Rihanna? Nag-CR lang siya sang makadali. Rihanna? Okay ka lang? Ba? Si Rihanna? Kanaga palang harok ang iya mga mata? Okay lang ako, Agnes. Damasur eyes ako eh. Kay kaina pa nga nagkakatol, kag naghahapdi ang mga mata ko. Good afternoon, sir. Good afternoon. Sorry. Pangili ako magklase subong. Apang may buhaton ka mo, sabog ko sa oras sa klase ko. Sir? Ano naman? I-divide ko kamo sa 5 ka grupo. Kag gusto ko na maghimo kamo sang research paper. Bahin sa isa sa kilalang nga lugar diri sa Banwangin. Ati, Okay? Suguran na nato na pag-regroup sa inyo. Magabian sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan
gituan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan
ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sang tubtog isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabata. Paradyo Bongo! Patawar ako.
Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga suki sa kahanginan. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa siyudad sang Bacolod. Ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Claudia. May nobyo siya nga tawagon naton kay Jeffrey. Nagapangaluyag pa lang sadto si Jeffrey kay Claudia. May mga tao na nga nagapatunga sa ila. Kag isa na sa ila ang best friend sini nga si Jean. Ginadiktahan sini si Claudia kung anong dapat nga buhaton. Kag tungod magulang ini sang sa iya, kag madamo na sang inagihan sa kabuhi, ginasunod niya ini. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Claudia, nga iyagin pasakop, kag aton manhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntun. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Tampad. Life goes on, I know I will love someone new someday. Gabi-gabi ng kadto ni Jeffrey sa inyo. Oti, anong ginhambal ni mama kag ni papa mo? Wala lang. Formal man nga nagkabisita si Jeffrey sa balay eh. Agi lang na. Jean? Bay, anong buot mo silingon? Kabalo ka. Kung nagapangaluyag pa lang sa imong lalaki, halos tanan niya nga tion kag atensyon, ihatag niya sa imo. Pero kung mag-on na gani ka mo, damo na ina siya sang balibad, nga hindi ka mo makakita ay. Hindi man siguro mataboy na sa amo ni Jeffrey. Nakita ko man kung ano siya kaseryoso sa akon eh. Claudia, makapila na bala ako magnobyo, nga hindi ka magpati sa akon? Hindi masamo sina ah. Okay.
Bahala ka kung anong patihan mo. Basta ang masiling ko lang, maghalong ka lang sa mga lalaki. Claudia, gintalang ko ikaw sang lansunis Hindi lang nga paborito mo ini. Wala ka ginagsala. Salamat kid ha. Ay, gali. May concert ticket ako dre. Doon ni kabilog mo. Gusto mo maupod ka sa akon sa pagtanaw? Kung magpasugot si mama kag si papa, okay, maupod ako sa imo. At sige, madamo ging salamat ha. Ha, Claudia? Lang ka mamatanaw concert? Oo. Nga man haw. May problema bala kung kami lang nga duha? Hindi mo pa man siya nobyo. Nga nag-upod ka na sa iya lagaw, haw. Ginbasugtan ma ako ni Papa, Kag-isa pa, idulong ma ako ni Jeffrey pauli. Kamo lang nga daan nga duha. Basi kung sa diin ka pa niya ihapit sina. Jean, it's all in your mind. Mabuot si Jeffrey. Kag may salig ako sa iya. Okay, fine. Basta ako, ginatagan talang kaya sang tips kung paano ka maghalong. Salamat sa tips mo, ha. Claudia, okay ka lang? Do kadalong bitsang paminsan mo. At madayon bala kita tanaw concert? O kung hindi na lang? Madayon kita. Pero, hindi na lang siguro kita magpatapos, Jeff. Nga man haw. Kanugong niya di nato mapatapos. Arang adaan sa finaling pinakamanami nga tanawon. Basi kung magabihan kita Hindi tamang kapagbabayaan Salig na blasakon. Sige na. Hindi na lang natin pagpatapuson. Ate, sige. Ikaw bahala. Temprano pa gani. Kagdamo pa kami sa masakyan nga jeep. Pero, nga taxi gid ang sakyan namon pa kadto sa amon man. Claudia, okay ka lang? Kwan. Nadumduman ko lang ang mga natabo sa concert, The best pagitanay ko na patapos naton. Sorry, ko nang hagad ako pauli, ha? Kon abi, nakulbaan ako magpauli nga gabi na. Okay lang, nang pantamang ka. Ay, oo, gali. Nga nagtaksi kita, haw. Temprano pa man. Mayapitan pa tay. Hapitan? Nasa diin kita mahapit? Sa palamahawan, Kada sumay baklon pa ko. Nagutom ko Di, para hindi ta magabihan, nagpapara na lang ko taksi. Ay, salamat. Abi ko anay kung sandiin ba kami mahapit. Ay, ala. Nga hindi ako mapamtang man. Kung ano-ano na lang nagasulod sa pensar ko.
Ginpanumdum ko ang ginhambal sa ako ni Jen. Sabay lang nga magpaminsar ako nga safe ako. Kung ano na lang ang hindi among nagasulod sa pensar ko. Hey, si Jen lang huo. Kung kaisa, nagalibog ang ulo ko. Kung anong dapat ko nga buhaton. Wala pa nga daan ako makaagin nobyo. Kagdason, ginapamensar ko pa kung anong ginahambal sang iban nga tawo sa akon. Ay, pabayda. Bahala da sila. Jeff, may hambal ako sa imo. Ano na, Cloud? Ginabaton ko ng pagkikugma mo. Ha? Matuod? Oo. Ngahaw, makita mo bala sa mga mata ko nga nagalahog ako? Claudia, kung naghaybalo ka lang, nga tuman gid sa akon kabalipayon subong. Salamat ha. Salamat sa tsansa nga ginhatag mo sa akon. Pangako, Claudia, hindi ka gid maghinulsol. Hindi gid. Na? Wala pa gani matuigan na pagkilala mo sa iya. Ginbaton mo na siya? Jean, luyag mo ba lang magmalipayon ako o kung hindi? Hindi. Hindi ako maluyag. Natuntuhon ka lang sa mga lalaki pareho ko. Hindi man pala riyong mga lalaki, no? Bahala ka. Basta ako, may nahibalaan ako sa Jeffrey nga ina. Nga wala mo nahibalaan. Ano? Kung amo, sugiri ako, Jean. Kung sugiran ko ikaw, useless lang. Kaya basi kung hindi ka man magpati sa akon. Jean, ano pala ina? Ay, okay. Sugiran ko na lang ikaw. Si Jeffrey, nobya niya si Grace, nga anak sang amon instructor sa eskwelahan. Ano? Siling ni Jeffrey, wala na kuno siya sang iba niya ginapangaluyagan o kunobya. Nagpati ka man sa iya? Abi mo, kabalo ako kung sadiin ko sila makita. Opdan ko ikaw dito.
Maano sila ni Jeffrey kang ni Grace nga ginasiling mo diri sa madyungan? Ato sila nga duha ho. Sweet nga nagasugilanon. Hindi. Si Jeffrey matuod din ha. Kag nagasugilanon siya sa isa ka babayi. Katamis ang ilang nga ngayon mo. Diyos ko. Kalain sa pamatsyag ko. Jean, mahalin na kita diri. Ote, nakita mo na kung ano nga klase sang lalaki ang nobyo mo? Jean! Cloud, naulam na ko ginasapakaw. May salap na ko si mo. Pamangkutang ka o galingon mo. Ano lang natabo si mo man? Kung akikasako, nabi sugiri man ko sa rason. May iban ka nga babayi. Ano? Ako may ibang nga babae? Nga kambal ka man sinaw. Nakita mo nga may kaupod ako, aw? Oo! Nakita ko ka mo nga duwas ang ex-girlfriend mo. Kasweet sa inyo nga nagka-istoryahanay. Sa di mo kami nakita? Sa madyungan. Ano ginabuhat ninyo dito sa madyungan? Ha? Ako nagadala sang auto sa tiya ko kung magbadyong siya. Tapos siya man na nagadrive sa salakyan ni Lula niya kung magbadyong ini. Kun amo, may nobya ka ginman gali sadto. Nang wala ka magpanugid sa akon. It's no big deal, Claudia. Hindi na importante sa ako na nakaligad ko. Nakita mo nga mayong pag-istoryanay namon. Tungkol tagbulagay kami in good terms. Friends na lang kami subong. Kag nasugid ko man sa iya, na may nobya na ako. Kag ikaw ina. Matuod ba lang ginahambal mo? Oo eh. Kag kung sino man nga tao nagaguba sa akon sa imo, naisa lang na siya. Tukod ang iya love life, hindi malipayon. Kung sino man siya, hindi ka magpadala-dala sa iya, Claudia. Hindi. Ote, ginaway mo si Jeffrey? Oo, ginaway ko matuod siya. Ote, ano dason? Nag-break na ka mo? Wala. Wala. Kung mo, tulirahon mo lang ang pagtuntun niya si imo? Jean, wala siya sang sala. Friends na lang sila ni Grace. Claudia, kilala ko si Grace. Ginpamangkot ko siya sa nagligad nga adlaw. Kung bala, sila pa ni Jeffrey. Kaghuo ang sabat niya sa akon. Paano ka mo makaistoryanay sang Grace nga ato? Nga ang katapusan naton nga pagkakita sa iya, atong nagkadto kita sa madyungan. Kag pagkaaga gid sadto, naglakat siya sa Manila. Sa ano ka mo nakaistoryahanay? Ha, Jean? Palihog. Hindi na pagpalalaap ang sitwasyon. Kung hindi ka malipayon, hindi ako pagdalahiga. Tungod tampad si Jeffrey sa akon. Old flame has to die.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Claudia, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Tampad. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung may yara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa. Number 1! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang manunuplit. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away.
karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Bulag ka gali? Nga wala sa may nagatoy-toy sa imo? Ano pa? Nabungguan mo ako? Naisturbo ninyong tawo? Ambot man gani Kunya ginbayaan nila ako. Basi bala kon may ginbakal sila. Nagbakal sila guro pa amon pagkaon. Amo gani nga ginapangita ko sila. Ikaw na ang bulag. Ikaw pang mangita sa ila? Bulag ka na, wala ka pa nagagamit sang utok mo. Boom! Doon sa mabuang ako. Pero, nga ba lang nga nagsagad ako sang usik sang tion ko sa imo yaman? Dira ka na gani! Baka ilinit. Nadula sa akong panulok si Pasensyo. Apang karon nga nakita ko siya, nakahibalo ako nga ari man si Lolo Kidring. Pero kinahanglan, tukibon ko anay. Kung nga hinali lang nga nakaangkon sang interes sa iya si Dinah. Senyor Pedreng! Senyor Pedreng! Ari ka na Pasensyo? Nga daw ginahapo kagidhaw. Senyor Pedreng, ginlagas pa ko abi kay ina ni Lia. Si Lia? Ang hinablos ko? Ang hinablos ang akong asawa nga napatay? Oo, amo na. Sus, nayawan pa ko sa panago. Kag may dala pa ko nga daan nga ginpamakal ko nga mga bugas kag sudan ta. Oh, simbergwinsa. Kag anong kinahanglan niya sa imo? Wala niya ako malambot, Nyor. Nanago ako sang mayo Napatalang ko sa Nyor. Maayo ko na mo, Pasensyo. Hindi na ako maluyag nga makita pang hinablos ko sa akong asawa. Kung pinsaron gid, wala na ako sang labot sa ila. Hinablos siya sang ako napatay nga asawa. Kani hindi islang matuod ko nga himata. Wala ko sang relasyon sa dugo. Oo, Manyor. Isa man lang ang imo ya original nga anak, si Danilo. Kag may anak si Danilo. Sa isa ka babae nga ginatawag kay Eva. Kilala ko siya. Nahibalaan ko nga kilala ko siya. Kag kinahanglan nga makita ko siya. Sa wala pa ako mapatay. Siya lang ang makatudlo sa akon. Kundi inang akon matuod nga apo. Ang mabudlay lang, Nyor. Kay daw asusya nga nadula. Hindi, Pasensyo. Gintuman lang niyang iya ginhambal sa akon. Nga hindi na siya magpakita patubtubsan no. Nga palayuan niya ang akon anak nga si Danilo. Hindi ko siya mabasol. Nagkahibalo ako nga ginsakit kong iya balatyagon. Kag-amoy ng rason. Kung nga ginsumpa niya ako. Oo. Nakahibalo ako nga ginsumpa niya ako. Amo gani nga gusto ko siya nga makita. Antes ako nga mapatay. Mangayo ako sang patawad sa iya. Kag hindi ako maluyag nga magsinabad pa nga akon mga herederos.
Hindi ko na sila kinahanglan. Tanan sila, pulos mga buaya, nga nagahulat, nga mapatay ako. Agod nga makuha ang akon manggad. Wala ka naman sang manggad, Your Pedring. Gani mamay nila eh. Gusto ka matuod, Pasensyo, no? Mamay nila. Ano inang nagapanimaho, Pasensyo? Uy, nalipat gali ko, Yor. Nakugos ko pang ako yung ginbakal nga sudan na lubok na ni Guro, ho? Santimaan, santibakbak, iloy sang tumbak-tumbak. Ano nga klase sang sudan, ina? Do sa bukog na lang ina sang silhig kadako? Mga lubo-lubo ninyor. Nga kapino naging sinahaw. Ano na nga sari siyang isda? Amo na lang ning pinakabarato sa tanan, Yor. Amo na lang ning ginbakal ko. Pamalhan ko lang ninyor. Hanigan ko lang isang dahon, isang bayabas. Sob na ang atong sudan panyaga. Sili nga man abi si Abnoy nga magbakal sang manamit nga sudan. Wala na ako makatilaw sang adobo nga baboy. Gagdason, steak. Ano nga steak, Senyor Pedring? Steak balahaw. Dalag ko nga unod sang isda nga tuna. Dason unod sang baboy, kag baka. Kanamit sina nga buhaton nga steak. Amo gali, Senyor. Pero, Senyor Pedring, nakahibalo ka na gid nga. Wala na iya kwarta si Abnoy. Dute lang na iya makita sa iya trabaho. Nalipat gali ako nga pikpakiter lang siya, no? Isa lang kagatos ang ginhatag niya sa ako, Nyor. Nagbakal man ko sang 1 kilo nga bugas. Nagbakal na lang ko lubo-lubo Nagbakal ko asin. Wala ko nagbakal sa sibuyas kay mahal. Kagdaso nagbakal na lang ko barako. Ano nga barako? Inabalang kape, Nyor, nga kontawgon, kape Batangas. O perti kaisog na, Nyor. Amo gali. Wala matuod gali isang kwarta si Abnoy mo. Siya pangadaan ang nagasagod sa aton. Lutuon ko aning lubo-lubo, Nyor, Kay uho, na medyo naglubok na gid. Halit gini bala si Lia nga ato mo? Nga bala nga ginalagas niya ako? Si Senyor Pedring ito sa itong kinanglan niya mo. Kag hindi ako. Ano man ay ako haon sa akon man? Pero nalipat si Senyor Pedring nga imol na siya. Ano pa? Nagpangayo sa isang stick. Kag dason, isda nga ginulot. Kag madimanda pa siya. Nga saguro na lang kami ni Abnoy sang lubos. Nalo? Ano man ang isagon sa amo ni Abnoy? Kay panuklo man ang iya trabaho sini. Kag ugaling, ining si Abnoy? Abnoy gini siya iya. Kung hindi siya Abnoy, nga nagpasugot siya, nga saguron kami ni Senyor Pedring. Pero, bisan paano, nagapasalamat ako. Nga sa iya kami iya nakadanghop. Kay kung wala, ate, tapos, ganyan si Senyor Pedring.
Mapatay gid siya sa gutom. Mayo na lang. Kay diri kami sa dalom taytay. Kay may istaran kami diri. Kag makakaon pa kami bisan paano. Kag ako naman iya. Nga nagpasugot man ako nga maatipan kay Senyor Pedreng. Nga wala man gani ako sa labot. Ina lang galing. Maayo man sa akon si Senyor Pedreng. Sa manggaranon pa siya. Wala niya ako ginakabig nga muchacho, Ginakabig niya ako nga abyan. Amo ina, nga hindi man ako makabiya sa iya. Amo-amo, gid-gurong amon batasan ni Abnoy. Mga Abnoy, gid. Ara na. Sino bala ini man? Hindi man ini si Pandora. Kay bag-o man lang siya maghalin diri sa balay. Maayong hapon. Oh, ba? Sino ka? Ako si Dinah. Abyan ka ni Pandora, hindi bala? Oo. Nga nakahibalo ka man? Masami ko ka mo makita nga nagaupod. Amo gali. Mag-abyan kami ni Pandora. Ay, oo gali. Anong maalagad ko sa imo? Dali. Magsulod ka. Salamat. Magpungko ka, Dinah. Salamat. Kalinong diri sa inyo? Wala abi diri si nanay. Kay naglakat siya sa banwa. Amo gali? Ay, oo gali. Anong kinahanglan mo? Nakaibalo bala si Pandora kung diin si Lolo Pedreng? Ha? Aba, wala Wala makahibalo si Pandora. Ang matuod, ginapangita niya si Senyor Pedreng. Man, luyag niya, nga diri mag-istar sa ila si Senyor Pedreng. Kay wala na siya sang balay nga paulian. Amo gali? Oo. Ay, oo gali. Gusto mo nga mahambal si Pandora? Updan ta ka? Hindi na lang. Amo man ang inang kinahanglan ko Siling ko, basi may nahibalaan ka man. Kay mag-abyan ka man ni Pandora. Kag ang mag-abyan, nagasugiray sang sekreto. Hindi bala? Amo matuod. Apang wala makahibalo si Pandora, kundi ina si Senyor Pedreng. Okay lang Nabala ka lang ako kay Lolo Pedreng Kay man, kaayo ban sa iya sa akon sang una. Ay, oo gali. Sino gali ang ngalan sang ilo ni Pandora? Si Eva Gemma Banyos. Eva Gemma Banyos? Ay, husto! Ang ngalan ni Pandora, amo si Pandora Banyos. Ay, Banyos galing apelyido sang iya nga amay? Hindi. Si Pandora, isa ka bastarda. Ano? Oo. Amoy na ang siling ni ng Gemma. Nadula sang hinaling amay ni Pandora. Sang ginadala pa lang niya ini. Amo gali? Isa ka bastarda si Pandora? Oo. Amoy ng siling sang iya iloy. Makaluluoy man gali siya. Ate, mapaulay na lang ako Lamang wala man makaibalo si Pandora, kundi na si Lolo Pedreng. Hindi na lang ako mapakikita kay Pandora. Sorry lang kay naistorbo ko ikaw, Ida. Wala sang kaso sige,
Amo na ako. Bye. Bye. Ato na siya. Kaayo malanggali kay Dayna, nga amiga sadto ni Paulo. Suno sa kay Pandora, nag-break na sila ni Paulo. Kay wala man gali isang palanublion si Paulo kay Senyor Pedring. Apang nakahibalo ako, nga si Pandora may loyag kay Paulo. O galing, isa kaabyan lang ang pagtanaw sa iya ni Paulo. Ay, wala gid sang swerte ang abyan ko. Wala gid siya sang swerte. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ang manunupli, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bongo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bongo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga